hindi pagpasugtan sang Senado ang pagbalik sang 45 billion pesos nga ginkakasa propose 2026 budget sang Department of Public Works and Highways o DPWH. Inisunod kay Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri ang among amount na paggagamiton kuntani para sa 10,000 projects sang ahensya apang nagakontrahan ang panindugan sang Kamara kag Senado sa diin gina-insister sang higher chamber ang among budget cut. Sunod kay Zubiri, suportado sini mga miyembro sang bicameral contingent sang Senado apang sunod sa iya posible mahimo ining pabaskuganay na lang kung ibalik ang bugos nga pondo. Sunod pa sa iya nga mas maayo nga klaro kung diin nga proyekto ang mabuhinan o kung balikan sang kwarta. Ginpunto man sila nga ang DPWH kag si Presidente Ferdinand Marcos Jr. mismo ang nagsiling nga may overpricing sa construction materials. Gani hindi nagkakaigo nga ibalik ang bugos nga pondo. Ginkumpirma man sini nga mahimo nga madelay ang budget process. Apang ginatag niya nga wala man sang malain kung mayara sang reenacted budget para sa masunod nga tuig. It's a matter of principle in our part. I fully support the leadership of the BICAM. I'm members of our BICAM. I fully support the Senate stand na dapat tanggalin yung taba sa budget ng DPWH. Sila nag-umpisa nito eh. Sila nagsabi na may overpricing. Pati si Presidente nagsabi may overpricing. So ibig sabihin yan, tanggalin namin dito yung taba. Bakit nilang gustong ibalik yung taba ng budget? Diba? Para saan gagamitin yon? Kaya ako yung sumusuporta sa ating liderato, lalo-lalo na kay Senator Sherwin Gatchalian, sa stand nila. Para pinupukpok natin sarili natin ng martilyo sa ulo muli kung maglalagay ulit tayo ng overpriced items sa budget.